Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine, Standard Time plus 9:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Standby sa Action at Patrol, magasunod sa dili, gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat pa yung gabi, kamusta naman ang mapalangga naman tagpalamati region-wide, magkapakalagad kita sa Nabilin. 51 minutos, karon nga adlaw, Martes. Lunes pa lang gali. Nagabansi ka sa adlaw, ha? Nagadali ka nga matapos, ha? Lunes karon nga adlaw, petsa 6. Sa gihapon bulan sa Abril, nagapabilin sa tuig 2020.
Lunes na mga edisyon sa inyong sining nga palatuntunan sa iraan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi naman nga mabalita labas na tipon nga mga police report blotter entry record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course ang aton sining mata kag dulungan oras sa kagabiyon ng ato sa nga patrol to crosswind patrol kay na pa nagrabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod aton naman liwat kabantayan aton naman liwat himbolsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon anano man nga mga eventualities from where the action is ara si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto waswas koromay Aria lang kormais importante way lang Malaysia action papang Nixon tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman update sa mga balita national, balita sa international COVID-19 aton sa gyapon ginatutukan ang aton nga monitoring center sa Action Radio Bacolod. Buylog nato ang puwersa ni Action ang Defensor. Back to back action na dinaboso. Of course, ang atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side, si broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa atong IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower, Barangay Tarok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyong salagat ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin. 48 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol. Unang kabayan sa ato sa pagpagalagad ginadulong sa inyo sa kaluman sang Evergreen Herbal Capsule ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalansi sang mga sistema sa atong sining alawas. Ang sekreto pa sang Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba ang sobra nga dapat buhinan ng kabangdanan sa balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, ang sobra nga uric acid, sobra nga asin, ang sobra nga tambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag iban pa. More on this. Dugang ikaayong lawas, dala sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa bisan din nga butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang katimbang sa inyo ikaayong lawas. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa siningaman sa gato, sininga pagpalaga, i-check na gato, sininga patrol, 2 crosswind patrol, unahon ta sitwasyon sa Metro Bacolod, sa Lunes nato, sininga pagpangalagad, sa gihapon matulutawhay ang Bacolod, ginakalipay nato nga daw wala gidman sang mga siling naton makasiligni, no? Nga mga insidente nga naganabo sa palibot-libot sa dakpanwa sang Bacolod, although nga may mga kaso sang pagtiniruhay, may mga kaso sang drugs, hindi ginaton ina mapahigad kung kaisa, apisar nga ti ang tanan nagabantay ka nagasako sa pagpakigbato sining coronavirus.
disease nga nagapadayon randadi kag walda-walda sa bilog nga kalibutan. Ang aton nga mga frontliners ti wala gyapon untat, nagapainit, lamang masecure ang mga utod naton nga nagagawa sulod sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Yari si Action John Diaz, unang report sa patrol, observation report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari si Action John Diaz sa patrol. John, maing gabi, John Pescamin. May nga kag sa tutarang mga kaso na patrol karon live na live kag gapon na galambiyong diri sa area naman sang Dalan Gatos Lao. No, ari kami sa may atubang na dampi sang 888 Chinatown Square di Brandaan. Kalaman ani law na gini maglagaw sa mga iban lang naton nga mga kaso nga mahilig mag window shopping. Ako gini usually ginakaidlawan sa iba nang select ato sa mga mall, so tambay abay sa mga restaurant. Laban. Kaya wala rin galing ang balat sa tanan, guluganta lang. Kaya di matapos, kini mabalik, kini kagma, hindi ka mamataan, makamagapon ka lang. Sigurado ko dyan matapos ng problema ta sa COVID, sigurado ko mabaha ang mainom mo. Gani, mga madamo kini may idlawan. Uhaw ang iban mo sa lagaw, sa bulubanding, sa inom, sa kaon. Oo, no, ti iban gusto gini may mag-inom-inom nga po ng barkada. Tanan nga mga chismis dra, tanan nga may istorya ti punon kay ti ko magkinisanay. Damo gini nag-share sa nagbot hindi gini boring ang pag-off dalay sa mesa, no, pag-inom-inom na simpong nga matapos na ining problema naton ang crisis kinatubang sa ang tanan nga mga restaurant para sa inyo tagsaman dra ka mga supplies kay di maginutok kini ang matabo subong kon makitaan mo puro surado dalib lang kulangon ang inoras nga open sa mga balagyaan naman makabot sa direct nga maka-available na no ang mga balagyaan nga maka-cater sa mga mainom mga makaon drabe even ang mga resort gani mga beaches na mga resort na tapos na yan why tanin COVID dyan subong ni kuan gid why ka naguro sudlan nga resort guro subong oo gutok na ni guro iban nga ni guro nakapabook na bala for summer subong nga dati kuan ta mo nga nang Lunes Santo na ta subong gani amo na ganyan ba sa iban basta mag Holy Week na ya ang bakasyon usually tuman, no? Hindi na maibitar sa aton nga makaksyon nga basta uli kita nga lugar nga makalagaw, makalakat miski kinalan nga mo ning taniong ko taning nga pagpumpay mo nong bla ang iban nga naguro naka-booking na ni kada-kabayan naguro dyan pero pwede man naguro gyapon mabalikan nila, no? Yes, ang iban may nakabook na bala sa ila bala nga mga ticket sa salakyan aeroplano kagiban pa ang laban-laban sila i-refund or pwede mo ba ma-rebook, i-cancel mo lang no, sa ilo mo sa iban nga nadlaw. So mga resorts naman, mga hotel ba lang na tempano pa nagpo-booking, hindi sila kay Chindigid man nag-surrect. May valid reason. Rason ko nga, hindi sila pwede kambal nga, hindi sila pwede mabawi. Mabalik na surrect. Mabalik na kag kung nakabayad ka ban city, siyempre servisyohan gina isang concern nga resort. Oo, mo gina-surrect ang matabo dira nga ibalik na nila. Okay, ang ining wala man nila ton ginapangayo nga matabo ini kag wala gid naton ginapahay tanan. Kaya kita mo na tabo ni. Kinana naton magulo adjust kag magkurensindihalay lang matike kabalo ka kun may magpasingit man dirabi nga mga hotel, mga resort nga hindi magpa-refund or hindi magpa-rebook. Dugangan pag-ibig sa kainit man sang ulo sa mga tao sa problema ginatubang subong. Ati basi maglalang sitwasyon sa kalabanan sa Nigakson Rek. Naga upod man bala gina sila man mismo nagano nga ati sige pasugtan na na isumong kami validation even mga hotel. May mga contingency plan man sila Kakabay talib lang mga nagapanagiya sa mga building bla sa mga naga-arkila sila nga mga kolokyosko tani dapat tagaman tani lang sang gamay man nga incentives, no? Oo, pwede ka ni kun wala man ginagamit abi sa isa ka bulan. Libre lang anay ang kuan, no? Libre na anay ang kuan ang isa ka bulan nga balayran. Di pa ba bulag-bulag. Giti subong nga tsimpo ang negosyo subong way nagidya baldagid.
Gani. Di ko nagarinta kada iya sa isa ka kiosco, sa isa dala ka daw puro portahan da, bloke da. Bloke, be. Oo, ti kung pwede, abi magsinang tagiyan nga, sige sir, to, tara may COVID man, abi, one time, isa ka bulan, wala na bayad ah. Ate ako na nakabulat Libre. sa direct, No? no? Oo. Even ka mga kaltas, subong bla, Oo. ano na, Man. although nga tigin-encourage ang tanan nga early ka magbayad, Yan. pero I think ang mga benepisyo sa iban, way mga timpra, wala man sumuguro kaltas sana yung sa direct. Gani, man, Damo oh. na guro nga dapat, iba ni mga tutsakto na, ano, iba ni mga establishment, yung mga sarado na, bla? Oo. May iba ni guro ayo na ginmanli, kung hindi ka ni bilog, pwede ka lang kabayad yung mga 50%, 25%. Ano. Amo na naman ito pa konsuelo, kung bla sa iban, nga Silo man sa nakikindi ka sa iban, sitwasyon. kasi sila man namin gusto, hindi magnegosyo da, kanang kati, amo ning problema eh. Gani, manti, o iban gusto gid magnegosyo. Gali kiti hindi allowed. Kiti iban Correct. nga, may nga take advantage. Kaya damo gid man mga kalanaan, mga Oo. food restaurant. Kung pwede pa ka negosyo, ba may negosyo na kag mabukas, kiti hindi man niya nga mayara man niya nga damo option. No? Pwede ka ba nag-share ka ba deliver? Correct. Kung mayara gid man sila, damo yung mga strategy nga pwede maubra. Ang Yes. mga negosyante, galing na kiti gusto man nila nga mag-plastaro. Kaya mabantayan man ang ilaman nga kaugalingon. Gani. Kaya lawas, of course, sila kabalo ka naman sa risgo, dolo delikado man sa mga panahon. Oo. So, dapat kinilang actually nga bantayan man. Yes. Wala ba sa iba, no? Ang iba na yun, ginagutom, ginagibal. Oo, gani. Kasi papangani, labay kayo ito, gina sa isa to balak ka balay lingawan. Oo. Ay ba ito nagatampi, yan ang toxer ko, galuson ka rin ko mag-ruba na ito. galing. Sabi nga ito. Pero nakita pa gina, si Bapang nakatampi po. Ba, nakaremedyo pa sa, ha? Tingay ka tampi man to yan sa Basi ko ng lingling sa papang, ay man. Why man, natiritsimpuan nga parang- nakalakay kami. Do passing lang. Oo, amo kinakisabla ko ng tao, swerte. Kag utod no, swerte siguro utod no. Oo, miski ano ka, basta swerte ho ng tao gani. Oh, yadi pa ba? Ya, di pa man mo. Yawat pa man na. Yawan mo sa mga dahil katigado mong. Oh. Ano nga, bali ka na tanay pa, akaw pa. Punta na isang pahang, ang pahay na do, pila nakabugkos ang pahay na. Oo, ti, kajali kong swerte ka nga tao. Miski sa malipot, sige lamang ang mga tinion. Oo. Kung mabusog lang dahil mo kinanglanon, ti yawat pa man na, no? Yawat gidi. Oh, miski tulo tampi na akong kampiyon. So, Oo, ano no? po mga dalanon, wala kinakitaan, ang mga usually makitaan mo kung gabi nga nagatambay sa kilid sang dalan. Oo. Pero may ari kami din nakitaan, nga ting pareho maninaton nga mga tao. Oo. Pero ay naguro ka puli, bala, ang ilab lagi ng staran, tribla sa mga rumbuya na diyak sa mga balalingawa, no? Makabalo man sila mga ngayo, bulig. Yes. Kaya man makita sa dalan, doon mga karatulas sila nga ginapakita nga we need food. No, kaya nagatrabaho na doon sila sa rec, no? Okay. Yan kung magpalapit ang patrol kag sunod. Job na mo, picturean ka mo tanin amon para makitaan la. Okay. Ay, hindi ka mga picture. Ang bala kaya abot na mo tsura ninyo. Kinalang amon, hindi ka palapit ninyo ya. Sadya na, no? Ano blang, galing kay nagapangabuhi man na sila. Oo. Kinanawag mas pagkaon ng surek subong nga mga tanin kinanglanon gid. Gani, Kulang possibility sila man bala basi nagaan man sila no baslikan man sa sang food pack pero kay hindi man gid sa tagadara man bala mga transient or hindi nagay-stand hindi residente pumulugi mismo sa isang mumadara nga lugar. Oo. Karon nga gabi dito kita sa may plaza ang mga bus to passenger bus nagadulong sa gyapon sa mga medical kung mga frontliners, Okay. medical kang non-medical workers, ti randa di gyapon ang iya ka series ini. Ang ruta nila mo man gyapon ang sirerek importante may nagaserbisyo no. Oo. Sa tatanan nga mga kakson nga nagatrabaho tungang gabi-abi ang ilang nga sulod no. Ang mga BPO company siya like og galingon man na sila nga service nga ila. Gani, Hindi man. man na sila nga kinanglanon nga magsakay sa mga passenger bus. Pero kung gusto nila pwede man, no? Pero kalabanan nag-share kay mga medical ginyang gina-cater nila. Gani man. Nga hindi man of course iban ginakulbaan manabi. Pero ti inay sila mga trabaho ni sila kung wala na sila diawan matagrobantay sa ton plibot. Pero may mga sorry sa tayo, may mga kabalan gid dyan, no? Gani. Na sa Gapo nagalagaw naga-curfew dakpan sa curfew. Nan. Ari sa police station number 2 pilani anom.
Anom doon sa gimbutang ni Curfew na, Major curfew sila. kag ECQ na, nga violators. Magani man, mga ECQ ka curfew ini. Doon sa gimbutang sa may Guabla sa police station. Oo. Pero may, ano man diya, may kudal. Oo. Doon sa kadlaga ng kapalagyot. Bala naman tunugan ni sila, kay tila mi sila. Amo na pila na nakadlaw nga saway ni sa curfew ni kag sa inas community quarantine. Nga Japon ka tanda mga tao bla, no? Oo. Hindi ka tinasulupuloyan. Dito yung ano sa Kwan Raya dyan, sa Damam, Saudi Arabia, bla. Oo. Siling ni John Roberto na Netilioso Senior, sinisato niya, dito sa amon ang curfew sa Damam, Saudi Arabia, alas 3 ng hapon. Yung mga tao, to kuno yung masinunod doon, kay ang penalidad, 130,000 pesos ang imong Fine? penalidad, kag 5 ka bulan nga priso. Oh. Sa Damam, Saudi Arabia, bla. Kadako ba? O dako ganito, amak mo yung imong ibayad, 130,000 ang imong piyansa, may 5 pa ka bulan nga priso. Ano prisuhan ka bagay 5 months? 5 months pag dyan, mamulta ka 130,000. Isa mo na nakapasaway, disgrasya ka Kaya mo gina. na yung tao to, gasunod gito ya kay iti, amak mo 130,000 ang imong penalidad kag 5 bulan nga priso. Ani, mantik Di ko hindi ka naman sunod. pagpatak alas 3 nga hapon, tuya sa Damam, Saudi Arabia, sining ni John Roberto na Net Delioso, senyor niya, ang tao, gasunod na yun. O, tingnan mo nang ginatawag nga magaling Mayor Bing kayo sa interview, ang ginatawag nga disiplina. Yes, importante disiplina. Kaya kita isang Pilipino, ito hindi kita madisiplina eh. Gani, tari, hopefully mga taga-makulod na. O, kabate ito kina nga, pagtito pila ito ka minutos nga pagpalayag ni Mayor Bing. Gani. Tani kabate sila sa ayo sang alkalde. Kula na lang guro magluhod kang magiribit ni mga opisyal. Na. Even mga taga-barangay. Oo. Ang mga taga-barangay, kasaluman buyayaw, gikas sa muluyo. May lang buyayaw, may libak pa, kusa may harap pa kusa nga kung mainit matapungulan ka pa. Utod si John Diaz, no? Kasi ko nga ginatapungol ang mga opisyal sa barangay, no? Anyway, iti mo gid man na. Ang tanan subong nga basol, ang tanan subong nga pamuyayaw, ara gid subong nasalo gid sa mga barangay official tungod sining mga problema ni sa COVID plus sining social amelioration fund ni John. O gani, takto gina, amo to ang gina may katapungulan. Gani man mo na ni Dali pangabuhi. pag dito ka barangay man, may tumula ka gaw. Kagawad to na tapulan to sa check-up operation to sa barangay 15 bla to mo. 15. Oo, kagabi. Oo. Siyaway itong tao to nga may kasuksok mas kagaway quarantine pa. Ang binaliki sa isa katapungulon man. Tumbas kagawad eh. Tiga kita po. Tinapungol isaya mo. Siguro sa kainit. Siguro nga gina-check sa eh. Ati ko ni prisos ha. Ano na gina-office mga gina-kabalo ka Ang mudlay nga ginasaway ka para sa kayuhan mo. Pero ang likod siya natin tapungol ang masugata mo na. Di kayuhan mo na iya. Naman na pumol kay mo ya. Kasi ito sa kaso ni Kagawad. Ito malatas ang barangay 15 to. Abaw, double kill gwa ini. Amo gid eh. Amo ni mo totoo kaya ito nga quarantine kaya ito. Lawig itong quarantine. Kaya ito, 4 ka kaso ito ang isablay sa Tangkugo, ya? May sa BDN. Ang sa ECQ. Nan. Physical injury. Kasi napungol mo, no? Amo gani, bo. Ati, amo gina pagambal nga kung sa ECQ, hindi ka nagbalatian dahil mga ampog. Laban yung ampog kag din siyang kadahon ka kasla. Mga ampog kayo. Di ba muna, hindi mo pag mga pulis sa sa area, ito lang sa kapitan, ito lang sa kapitiyere, ito yung gani, oh? Gani man. Naligat, ito laging guaan, ito lang sa isa katao, 3 ka kutsilyo, to? Pagkaiwalos kapitan Pichiri, kundi mamay gid. Amo mo to, ampol lagi ito tanan, no? Sige yan yun, ito, imagine ka ang frontliner, gusto frontliner itong iban. Gani? Ito kakatag sa masalawayo, nagsirarik kati. Kung wala lugtasan ka mo, pwede ka naman tawag ka kung din top-top ang inyong ginawa. Dati sa station number 2, tubang ni Dr. Dalasa niya Police Major sa Ilak Gabana. Discuss na kayo di kayo kinipatawad rin. Ati, talo ka pamagtawad niya po tempura bugtano di ka mga polis sa Suliban man ka puruli ni. Ayaw ka pa ni sila. Even mga kapitan, mga kagawad, sa BHW, especially sa social amelioration program. Hindi niya COVID ang problema. So, problema rin yung programa. Muna sila lang otihan tagi ni ka pang interview sa tao na testa mga tagi ni isang formas ni. Iban, kanya-kanyang ideya. Kaya kayo yung buyayaw kagaraplak sa Ang tanan hindi mo gid ma-place dito buyayaw gining sugata mo ni. Gilagiti mo na. Kilala nang imong nga Korea pala baon mo gid ko barangay official kay kung lipot Korea mo
Why swerte ba siya makatapungol ka pumuluyo mo la? Gani. Kaya Oo. kung nalabot sila, posible mga ibot ka, baka pamuyayaw ka ba na ako? Kita mo nga mo kapitan nga si Bibing Noble, puwerte kalaba sang Korea ya. Tito, tika pa sin In spite sa mga maayo nga tinutuyo kag maayo nga mga benepisyo ginatax pumuluyo sining COVID ni pero may ara kay iba nga betinggilan kag daw hindi mo ma-please la. Oo, do iba niya correct. Oo. Kung si Engineer Jerry Tingson sang Spania papambalon, Oo. kung kaan ka mo, please lang, hindi na mga iba. Gani man tisipa pero taga mo bugas 2 kilo bakit taga pa tinapati abi maayo na. Damo na ang balik Oo. Karo pa batik koron pagbalik na ton, Okay. ang sabi kay Engineer Tingson. Oo. Simple lang ang balik kap. Oo. Okay, gina mga ayaw ka mo dilatas. Oo. Kung pinta mabakal, kaya may kasumong bakal. Ay isa pa na ikaw man baklan. Okay, mabakal ka do ha. Oo. Hindi ka amo na lang gidya pumuloy sa ano nga kamo na mag-aantanan. Gani man. Ikatlo, siguro mo na masarangan na tunga-tunga ang tanang. Nan, importante nga ang tanan makaabil bisan gamay lang puro tanan bla salama. Oo, gani mo nang sarek. Hindi ka na mangita sang damo-damo pa nga pinutos importante tanan salama everybody happy. Oo. Manggaranon magagpigado. Gani, equal, equal, no? Ay, Hindi sus. tara pag-gulaton nga makagwa man tinaga nga malain ang mga barangay bisyalis. Kasi uli, Oo. ang lain pa ako ikaw makabuyat tinaga nga malain, balikan ka magapon sa pumuloy naman. Sus. Ang ining COVID ni dako ginin halit sa mga barangay opisyal mo. Oo, totoo daw. COVID ni bro, ang basol ni sa barangay official ni arak tanan sa ang basol gid. Okay lang na ang kaapoy. Oo. Ang problema ng sarek, ang feedback mula sa pumuloy. Gani So, man. instead ka mag-cooperate kung tani. Ani Sa ko pa bali mayor kayo na ito blang storya, ito blang, no? Oo. Miski ito na pamatian mo, gini pala sinatuan niya. why May did mga he? kadagiyo ya, may baso, Why gini ni- may kukulangan. Why ni sa mong sang gwapo nga barangay official sa mong sa bilog nga Pilipinas? Oo, puro talan ni... Puro ka na ni pakalain kag pakamalaot. Sige lang, ah. Pakamalaot, buyayaw. Ah, Pero yung pinaka namin, Dra, kung pinaka-positibo ako sa direct, Ah. dito ka kung sino pinakadamo nga nagabal sa maayo. Kasi sa bagay, ang may mga tao nga nagambal, si mo nagpakamalain, may isip mo man istudlo niya mo. Oh, may Kung isip may na mga sila. tao yan nga nakaintindi, sang obra sang barangay official. Oh, damo na sila. Kabay Kaya pa, mo na- nga damo sila sang sasalawayon kag hindi kabalo mag-intindi. Oo, tama ka na inisip po na sila. Oh. Diba, di sila ginakulang. Oh. Ang problema kasi sa akin kung sino pa reklamo, mo na nila nakabaton. Kung magkakaya. Kung di pa itong nagreklamo, amang pa itong numero 1 kapasaway man sa barangay. Oo, Ah. kung di nila kulang sa rek, Oo. ako ni may kaya na wala, kaya Ah. ako ni nakabaton na. Laban Ano lang, equal lang naman. Wala pa. Kung kilala sa ganun si Axon Rique, buta na sa proper time. Nan, sila sa kanya butas proper timing ah. Proper timing. Kasi na ang demand kung Nan. kaya na. No? Kaya lang oh. Okay, kiti kung pwede lang at nagmaratanan mo, gano'n kiti kung di kaya sa para sa panan. Gani. Ikaw, di ba pwedeng sobrahan kayo mo, yung iba niya kulang ko. Nan. Kung nireklamo, kaya na reklamo. Basta hindi na mag-below the belt, nga do pugaon, mong gidla nga pugaon, nga do hindi na makaya. Gani man. Pari mo naman kung gusto mo, ikaw to kapitano, ikaw to gawat. Naman na sila kamo sa lugar na mo di kamo abi di mayo man sinyo. Ikaw to buloso, kung makaya mo, kung basta ganito pati nga unod sa bulsa mo, pagwa mo. Usa may paman para kami palagtik para ko sa istorya diyan. Nya sige lang ah. May eleksyon pa man ah. Tikita mo na kutunto nila. Di ba, magipatagayon, boss na yun, di ba, malalo. Mapitik pa ba istorya? Sige na, sige lang. May eleksyon pa man. Ati ka mo palagan ka mo Para balag mo kung ano ka budlay magpadalagan sa barangay. Hindi namin tabalon mo, pagambal sige, may eleksyon pa ba? Natawantay ko, pero pa ako madlaga. Oo. Na may eleksyon pa man. Masaya ka natin nga, mabuto ka sa akon. Dapat man yung buto sa akon. Dapat lang ikaw mabuto sa akon. Oo. Di ba? Kung sa mga pinawayo naman niya, na nagagawa nga ginapasaway mo na ba? Yan Hindi magwa. Di magambal sila nga, di mo saway sa mo, may eleksyon naman. Sige lang ko, ikakabot ka pa sa eleksyon, patay ka sa COVID. Laban. Pangamuyuan mo na naman siya. Di mo ng kandila. Bansiya. Di mo rin kandila. Okay, para na siya ka imo kayo. Dasun nga si Mana. Patay ka na. Masudla ka na COVID. Oo, kung sige kami nasaway. Ang mga pinag-consultation, kapag sa sunod sa magsultarity kami pagpapalala sa area South Station number 2 magkakson. Mantaya, pinag-consultarity ang people sa pagpapalala ko na kami. Magkakson, tandaan na isa sa manason sa pagtugas sa malatian sa pandawa sa mga paguyang ko na pagluto sa ating email function.
aksyon. Ang mahigko nga kolot, kagang hindi regular nga pagpagwas, ang higko sa tandawa sa may dakong nga papel, sa pagbabasang ato ni immune function, ang dapat tinoon, simple ginamang mga kaksyon. Para sugod ka pagkanugon ang immune function ng paagi sa adaw-adaw ko lang, ito Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product, aprobado ng FDA Philippines. Yan na pang sumakaksyon, magbakala sa Super Fiber. Inay mismo may mamakalsi na clinical sa Life Extension Clinic na amtang sa JS7 din sa pagginamang sang DHL, tunga-tunga sa dalan ng Galo kag Burgos Lacson, no sunod sang Bacolod. Sa Patrol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan sa Siling Report Observation Live gikan sa Patrol 2 Coastal Patrol ang observation report na aksyon na John Diaz. Ginadulong sa iyo sa karawas ng Life Extension Clinic. Gusto nyo libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad ng medical doctors kadto ilang pamasari Daranakson G.A. Esteban Building ara na opisina sa Life Extension Clinic. Kadraman mismo sa Life Extension Clinic mabakala pinakasikat pinakamabatihan na vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo man sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga butika, ilabi sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulo sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka ka-text, pwede ka ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ilo di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, katui, pamasyari. Dalang aksyon, G. Esteban Building, ara din ang opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi nila sa kay Manong Ernie Mahilom, nagpaurok-urok kid sa ato sa nga pagpangalaga. Thank you so much kay Manong Ernie Mahilom, nagpaurok-urok kid siya. Amo man si CJ Martinez. Kay Chada, may gabi ha, CJ Martinez, nagpaurok-urok kid ha. Pamati diri sa aton sa nga pagpangalagad. Kay classmate ko dira, Merly Dolido Magallanes. Ara siya sa dina Hong Kong, kapaurok-urok siya oh. Si Mami Diana, kag si Daddy Boy, konsolasyon nila sa Isabela, mayroon na kapagpaurok-urok ka. Kay John Orquiola, may kabigid kay Toto John Orquiola, ha? Kag kay Antonio Nono Aboyon, dira sa Miagaw. Gapaurok-urok siya, oh. I-check tara ma-report na gikan sa ato sa ringa mga correspondent. Unaon ta report live gikan sa Northern Negros sa ato sa Akati sa PNP Connection. May gabi dira sa kay Lorenzo Nueva. Ihado White. Sino Ihado White man? Yan Ninoy Eric si Ihado mo White ni Lorenzo Nueva. Sino Ihado White? Nalipat ko haw. Ano nagdamo kay Ihado mo? No? Kay Ihado Lorenzo Nueva alias White. Ihado ta ka. Ihado. Why kita da? Sa kay Ray Jan Tan Villalon, kay Mr. and Mrs. Virgilia Pedrosa, gapaurok-urok tira sa Barangay Granada sa mga Pedrosa family. Sa kay Aros Tulio Wilson, ara man siya gapaurok-urok gido, pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Unaw ta report live gikan sa Northern Negros, Cadiz, PNP Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Light Patrol! Yari sa Aksyon, Roger Gotib, line number 3 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, aksyon na rin kami sa tamang aksyon sa aton sa mga dulog nga mga balita. Damo ginagpasalamat sa aksyon Eric din sa amon nga intelligence task force bala tungod kay ang
mga tumuluyo nga nagkapangumpra Oo. purpose mo kainit sa panahon tungod kay Semana Santa na Mm. dito laga ulat sa mga kilid sa mga establishmento nga nagsiliraman Ay, gali. kasi wala agad sila sa pasilungan puwerte kainit aksonere kabalo ka non-stop ang mga pasero ka nagagutok bala tungod kay kung nagadamo tungod kay ate ang hakot kiraan sang mga salakyan instead nga mag-unod sa halimbawa ang isa di ka aircon bus bala na nga dako Oo. aircon man bala kati donated man isang wala ka transit ng mga salakyan Mm. na mga series bala dako gali kay puti ang color niya Mm. tiga karga na ito na rekta more or less mga 80 tao be Oo. ate ang iya siniya nga mga 60 guro iya siniya makarga sa narekara na lang sa mga 30 katuwa lang ito may social distancing mo Wow. di man di ka mga ining double cab kagdason may kaama na be nga mga trakyan ang counter lang galing kakarga lang ta 14 na bilog Ay, gali. Oo, tungkol kay may social distancing. Mm. Damo na nga kaya inay katama sa hinakutay. Oo. Pero magkamo iya ang pakadto mga pakadto pakarete. Way mga pasero gina sila kanamdamo sa mga salakyan sang gobyerno nga i-provide para sa nagapangumpra kada adlaw. Okay. So, muna ang ate tungkol sa social distancing kamo na nagapadilatar kay kinahanglan mo gini nga implementar. Oo. So, tayo ngunod. So, hindi mo man sa local government, mayugid kay nagbutang sang isa ka kanupi sa ausan kanupi bala daw anom ka 12 by 20. Okay. Kaya sugpon kapiyak sa piyak ka mo man. Oo. Dason gibutangan pagit sa mga monoblock chairs. Mm. Ate mayugid kay natay ang mga pasayro sunirek kung mga nagaulat nga bakal bla. Okay. Ate nakapungko na sila samtang gaulat sila sa mga salakyan mag-abot kaya para makasakay naman. Aha. Kay diri daw style diri daw may ara sila para daan gibutang diri tapos tatlo tanan ka Oo. area kay tatlo makaruta kay Okay. dason ang mga ila di nga kara man sa gobras gobyerno man ito may mga idea mo nagapasaka mo pasayro kaya mag-control kung pagkatapos stop na. Kag nami magati gina-practice kita ginatawag nga social distancing da. Yes, correct. No, kada mo din nga gimbutakan sa bangko kasi kumayo pagid kay na interview ta ganito kay na si Mr. John Sarabia sa Interagency Task Force man ni siya. Okay. Kasi ko mayo ni Sir kay first come first serve na. Gani man. Kasi ang mga nag-aabot nga ulihi dito man sila sa bangko nga sa ulihi. Oo. At kung magpugpo naman sila, hindi sila mainitan kasi may kanupi nga anom kabilog nga natag 20 nga daan ang Wow. ang kalabaon. Timayo gid. Di ba ganom na kundi pagkataas tama? Makasapin-sapin sa kainiton sa panahon. Yes, action erect. No? Ah. Kaya nalipay ito mga pasero. Sila Okay. nga, ni ko lipay magkamo. Oo, te. Sila nga, salamat kiti ni si Roger. Oo. Ni ko tayo, pila ma-extend ang isikyo. Oo, te. Di ba, ano man si Roger ang imoy yung paghambal man. Doon hindi Okay. sila ti sinamabi gusto mag-extend naman kaya kabuday sa mga sitwasyon ta. Lagi katama. Ito mayo lang ako damo kaya kwarta. Pero nga, tumat na malang iban pa ka na subo. Wala ubra. Correct. Tapos sa totoo lang, hindi man niya sila nga makatrespaser ang ginayuda sa gobyerno. Manang Oo, intindiyo dapat sa tanan nga mga pumuluyo bala. Gani man. Kasi hindi man sila nga pa may ayuda ang gobyerno. Pero hindi naman na makatrespaser. Ako kunta na nangadaan. Hindi ko mag-extend pag daw medyo mabulubudlay. Pero kung hindi naman ang pag-extension para mag-save ng masang kabuhi, ta? Kaya sila ko gani sa isa ka tao sa wata ako vlog. Yan ano man sir nga ano na subong adlaw ay dapo niya nagamot ayuda sa amon day pero ikaw may ginabatyan ka why gaway man ikuti mayo man pag ginawa mo yung mayo ka maginahapo why man sir ikuti kundi mayo na kay way kagali COVID di ba to yung may pagkakaos sila po tumas sila sa hospital may COVID sila gusto mo to siling ko way mataga siling ato sa ila ya ano po na no prote anong tanakaroon kete arat na sa ila pero ikaw pasalamat ka nga bisan wala katuod sang
Kanya, sa una, puno sa wala pa ICQ, 3 ka bisis sila sa kadlaw kakaon, doon duwa na lang. Pero sa wabla ko ano ang ibo bala nga gina ko, hindi way kaya hapo, way kaya hinanat, way kaya Gani upo. man. So, ti mo lang pasalamatan mo, tisling ko. Walang puwasan din ito na ko, pulong kita sa kumod-kumod, dati, ang buwas na mapugo katulugan, sige ka kumod, dati Na. sa parang mabalatian kita. Correct. So, relax lang, kaga simple lang. Pangamuyo Kung lang. kung pahimunong kasi mo balay, Oh, magiging kila magkaong katudo. gani man. Huwag ka mag-ubra. Oh, Di ba ako nag-ubra kaya kailan kakaong kaya gidya tudo ka para forsa ka. correct. Pero kung kinayang way kaya ubra, kaon lang ka para buhi, di lang kaon para busog. Na, naman tirada. Gusto na nga advice. Sabi sila mo kaya action dyan bla. Oo. Ni action dyan diat bla nga. Gani. Pagkatapos ni, Oh. sadya gini. Na, naman tirada. Hulaton tang sadya na kay dira kita magkinasadya. Diyan mo na gwantala-talay. Gwanta lang anay, kaya tinan mo kay sino may gusto ni sa may COVID ni. Ay, abi mo lang dire ko kisa. Kita mo, imo ko siyang koleksyon. Isa to, gadilay man, oh. Kadako gikatama ya sa nga mo sa kadamo sa nga kundi nga nga Sponsor? lawag sa lokal di naguntat na. Gani man. Sige total ko bo mga 2 milyon man nadula ba. Ba, nagtinikal ka naman. Muning COVID nga sitwasyon nagkunog. Sige na kay chimpo ko lang alam biyo mo. Kaya ko mga lawig-lawig chimpo ko ni. Birahan tayo ka na kalit-kalit lang anay. Kalit-kalit lang anay. Kay, man naman matapos COVID ni kaya awat sa naging duwan niya. Dirita sa mga Oh, birahan anay. Birahan ta. Oh. Ang distribution ba sa direct sang relief goods sa may barangay Magsaysay, hindi ko kayo kindi, bla. Gani. So, ka text one, kay kagawad, ID sa Lydia kaway mo ko lang, dari kapitan. Oo. Dahil lingko, kaanga din pa blatter, ina dari sa kapulisan. Oh. Lao na sing kontak na kay ina sang aga, may nagpa-blatter, ini si Neptali Lamis i Flores. Neptali Lamis i Flores, siguro 46 anyos sa edad. Okay. Residente sa Purok Skylock, Okay. Barangay Magsaysay, Siyudad San Cadiz. So, sa iya sini, nga pag-appear sa police station, Oo. nag-complain ni siya ka nag-aligar. Nga sang mga alas 8 takna sang aga, Abril 6, kay na, Oo. Abril 6 kay na, sa Purok Proper Extension, sila sa iya, dira man sa barangay Magsaysay, may checkpoint nga ginpatigayon. Okay. Ang ang barangay Tanod sa barangay Magsaysay. Kag pagkatapos barangay Tanod ang nagpatigayon sini. So ini naman ang mga barangay Tanod nag-block sa kay Buyet Lamis o Berser ini sa kasinda ako sa Garuana Farm. Nga suro sa sininga pagpahayag naging blakan ini si Buyet Lamis sa pag-enter sa premises o kon ining area na be. No, area ni Tibo Gaurana nga salin maliciously opened sang salinya maliciously opened ini si Buyet sang bag without his consent kuno sang complainant pagkatapos sina so ang bag gin open amo malagi pa rito pero aring record na so no ala una just attack na si Mr. Romeo Gaurana II, Oo. 28 anyos sa edad ini, kag residente sa Barangay Fabrikasyon sa Cadiz, sa pa-record siya, Oo. kasunod sa iya, sa mga alas 9 takna sang aga, sa itong tinalikdan nga Marso 3. Ang sa Purok Skylab na tabo, ang insidente sa Barangay Magsaysay, sa Okay. Cadiz. Oo. Ang isa ka counter truck nga mobile vehicle sa Barangay Magsaysay, puno sa mga relief goods nga mag-distribute sila. Ini gina-opdan ni Barangay Kapitan Harry Lamis kag kagawan Heidi Lamis Saldivia. Okay. Pero sa report,
malisyoso abi nga nagdulog sila da maliciously stop. okay. Nagdulog sila ining canter Oo. nga nagdulog sa tubag sang gate sa asinda ga Borsa. Oo. Nagdulog sila da despite nga the fact nga ang gate is widely open, bukas man gali, kanako sa bukas bla. Okay. Kaya pagkatapos, si Kapitan Harry Lames, kag si Kagawad Day de Saldivia, maliciously, sila gin close ang gate, kag gin picturean. Pagkatapos, nag-claim sila kuno, nga di ka na go inside or will not enter. Hindi sila kasulod. Bisan pa ining overseer nga si Buyet Lamis, overseer ni Sangaurana Farm, nagambal sa ila nga pwede sila makasulod kag mag-deliver sang mga relief goods sa mga household nga ara sa sulod sa sina nga area. Pero suno sa pagpayag naman sini ni Mr. Romeo Gawana sa iya sinigi pa-record as alleged nga wala gid sila magsulod kag ang ginimo nila gin kadtuan dito sa kanod sa lugar sa sulod kag ginabalan nga magkadto sila sa sina nga lugar sa may sa may Purok Skylock dira sa Asinda Gaborsa kag magkuha sa ila mga relief goods. Sunod sa payag ni Romeo Gaurana, ginpalakat pa sang kapitan kay sang kagawad sa mga 2 ka kilometro ang mga residente sa wala man naibaluan nga rason kay pwede man lang sila makasulod. Amo na ang iya pagpa-record. Ikaduha na pa-record pagid sa law na 15 takna sa mo man gyapon nga daw sa pag-kaundan nga malas 9:15 tak nga sa to dalik na naman the following day, April 4, abot man dira ang canter truck sa Japon, kagupod man Japon, sila ni Kapitan Harry Lames kay Kagawad Day Saldivia, kagamo man ang iya Japon nga ginimo, nagdulog sila da, pagdulog nila, ang gate open man sa nga dako man ang open, wala man Japon sila magsulod, kaging palakat naman nila ang mga tao for 2 kilometers sa wala man may balaan nga rason. So, suno sa iya sila nga pagpahayag nga wala sila ginadumulian sa pagsulod sa sina nga properties bisan pa ang ilang ni sila nga mga salakyan kag suno pa sa payag ni Mr. Romeo Gaurana nga nagmando si Kapitan nga hindi ta magsulod dason ang mga relief goods kin pangbilin lang kuno sa puno sang kahoy sang Jimelina dito sa area. So mo nang pila ka mga daw gusto daw hindi ta maklaro maayo kung ano gid balang rason that's why nga gusto ko gani nga gin-text ako si Kagawad Day Saldivia para nga maka-interview sa iya. Kaya ka, upod ko man siya sa parole and provision mo. O galing wala gid sa ka-text back sa ato, no? Kaga gina-contact na to ng number daw, hindi gid ma-reach sa iya sini nga lugar. Subong basi wala signal. So basi kung buwas mapasabat sa sini, kung ano kay Monday ang pagpa-record rin, nga 2 ka kilometro gipalakat ng tao, pero ti abot man, yati, kadako katama nga trabahuso katama abla sa mga tao nga ti wala na sulod ang kanter nga kaya mo magsulod tagang ikaduha nga transabi sa pagpangatag dito nga ti na-distraction na lang yes Kapitan Lamis no siya nga ang mga relief goods ibili na lang under the Jimelina tree ini nga mga relief goods kag ipakuha sa mga tao. So, parte mo na, daw lang taon na ito, balo ka may mga conflict na aksionerik mo sa area, isan pa sa pamilya, Balalamis. I don't know kung ano, ginang bal na siniprote, kapiktuhan ang mga tao, kung ano daw mo na ang botsilingon ni Mr. Romeo Gaurana, nga tagiya sang Gaurana Farm. Ginapatag, yan ni kay Basi, bilakon masulon, goro sa mga tao, nga hindi sa magpasulod, nga bukas man ang
Gate Action Erecta. Sa mga balita nga tumadulong si Matinoon, direkta dari sa Kunamtangan sa may siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kid, Aksyon Roger Gotib, Arthur Yabet, live report kika sa Pasyudad sa Cadiz, sa balita ng Aksyon Roger Gotib. Ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang mangosteen puno sa nutrients, vitamins, kag minerals. Kang santo nagapabakod naman sa ato sining immune system. Gani hindi magkalipata, adlaw-adlaw, inom kita. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa inyo nga pamamalaklon, sa mga grocery store, ayaw magkalipat, lista ha, para hindi ka malipat. Ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Ano sa report ni Aksyon na Roger Gutierrez sa lawan report ni Aksyon Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Stephen Presquito, line number 2 sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa atong update dire mismo sa Ciudad San Carlos sining COVID-19 nga tungod sining enhanced community quarantine. Kadamog gid sa mga nagakaladakpan nila bina sa oras sa kagabihon. Kag ini nga mga persona laban ini nga nagakatno sa sining mga drug teams dire mismo sa Ciudad sa San Carlos. Kani nga kagabi may duha ka mga naaresto nga ining isa ka lalaki amo ang nadakpan nga nagadala ini sa armas no nga lutang gani nga sa di na natigayon nga aresto ini nga amo nga suspetsado base sa tawag ng isa ka security guard diri sa isa ka hotel sa siyudad sa San Carlos kani mga alas 7:50 kagabi diri sa may Bruce Street, Barangay 4, San Carlos City, Negros Occidental natigayon nga nadakpan sa atong kapulisan ining si ang suspetsado nga si Mark Kevin Gonzaga in Libron, 24 anyos ini, kag isa ini ka estudyante sang barangay Patunan, Calatrava, Negros Occidental, wala man ni sang trabaho kag wala man ni sang asawa. Kani nga base sa among report sa pa sa aton ng kapulisan nga si Police Master Sergeant Ricardo Dumen ang mismo nga nag-proceed sa among area sa pagbase sa tawag sa ining gwardiya kag mismo sa iyang pag-abot sa among lugar nakitan ini suspetsado kag gilayon nga nadakpan ini pinaagi sa Plainview nga nagadala mismo sa ining armas nga lutang nga isa ka 38 revolver nga may unod ini nga anom ka live ammo kag sa diin na recover sa duha pagit ka live ammunition sa sulod mismo sa isa ka sling bag nga color black ni nga sa diin na mo ining ginadala sa among suspetsado. Kani sa karon ay nang ini suspetsado ari mismo sa kustudiya sa San Carlos sa PNP para sa proper nga disposisyon. Kag ang isa amo man ang nadakopan sa aton nga barangay Tanod diri mismo sa may Burgos Libre Street sa Barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental mga alas 7:45 man kitang kagabi kag ining suspetsado na dakop mismo sa aton barangay Tanod ngayon si Ernesto Estriva Icodes 25 anyos ini kag lalaki wala sa asawa kag isa ini ka therapist kag residente sa Greenville Palace Barangay Rizal San Carlos City, Negros Occidental. Suno pa sa aton nga mga kapulisan nga sa diin sang dala ini siya sa aton police headquarters diri mismo sa siyudad sa San Carlos dito sa pagrekisa sa among suspetsado nakuhaan mismo sa bulsa ining suspetsado sang isa ka heat shield transparent plastic sachet kung may dininga ginadudahan nga shabu kag isa ini ka disposable lighter kani ang among shabu naga valor ini sa
240 pesos o 0.2 gram ang kabugaton sini, no? Kani nga sa karon ang ining suspektado araman sa kustodiya sa San Carlos PNP para sa proper nga disposisyon ng mga pagatubang ini sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag sa aton update action na Eric diri sa siyudad sa San Carlos sining COVID-19 update naton nga base sa data sa aton nga City Health Office nga si Dr. Arnel Lawrence Portuguese nga sa din ang aton nga PUMs diri karon o persons under monitoring nag-abot na ini sa 1,651 kag ang aton nga PUI actively nga gina-monitor karon ang 18 samtang nadula ining pulo nga ginapangita sa karon gina-follow up kag ang aton nga mga PUM nga naka-comply na sa 14 days quarantine nag-abot ini sa 1,135 kani ang PUM naman nga actively gina-monitor sa karon is 486 na lang, no? So ang total sa ating PUI nag-abot ini sa 30. Duwa na ini ang na-expired, 8 ang nag-comply sa quarantine, 2 ang na-admit sa admitted sa San Carlos City Hospital. Kag sa karon padayon ang pag ining quarantine o ining pag-disinfect sa mga kadalanan at gabi ini action Eric diri sa siyudad sa San Carlos damo sa mga volunteer nga mga gapanag-iya sa mga salakyan nga nagapadayon sa pag-disinfect sa kadalanan sa siyudad sa San Carlos oras sa kagabiyon kag sa karon ang aton mga checkpoints diri stricto gid kag bisan pa man, no, ang aton pulisan karon sunod pa sa kay Police Major Mark Angilonco 24 oras ini ang routine tandem sa aton nga mga RMGs kag ining aton nga mga Philippine Army. So sunod pa sa kay Sir Hongko nga ang aton YC diri sa San Carlos PNP nga sila mismo karon, no, hindi na gani kasulod sa City Mall. So pwede na lang sila kasulod sa Gaisano Mall apang sa City Mall gina-prohibit ng aton nga mga frontliners sa pagsulod sa sining mall. So may nakaroon ng update naton reaction Eric sa siyudad sa San Carlos sining COVID-19 diri siyudad o una sa balita una sa aksyon ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayos, salamat kay Aksyon Stephen Fresquito. Ang balita ng Aksyon Stephen Fresquito sa San Carlos City. Ginadulong sa kawas sa TTX 500 capsule. Sa iba pag-exercise, hindi makalipat ang mga mag-detoxify. Ugaliyang pagtumar sang DTX 500 capsule, amo ni sa bali nagatinlo sang dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa aton silingatay. Nagabulig man ni panubos sa ating nga blood sugar, bangod sang organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Kali sa mataas nga kolesterol, may mataas nga blood sugar, bangod sa diabetes, amo ini ang katapat tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Alis sa report ni Aksyon Stephen Fresquito sa ilawantang report ni Aksyon Tam Monforte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Tam Monforte, line number 3 sa report. Tam, ang gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, sa sining nga gabi, may ara nga mga 15 naman ka persona iya ang nagkaladapan kaina. Pasado alas 6 ang hapon sa silang Zero Action Eric nga nagviolar man iya sa ECQ nga ginapatigayon iya sang bugos nga probinsya kag wala pa face mask. Action Eric nga ginatakod sa ilagi sa ilaya mga baba sa sining hapon Action Eric. Kay subong vigil naman sila direya sa may barangay Poblacion 1. Kaga palayan sa gyapon Aksyon Eric ang pagbantay sa mga kapulisan, labi ni gid sa pag-monitor sa mga persona nga nagalabay sa mga boulders, kaga bangod sin Aksyon Eric aton mga kapulisan sa gyapon nagapadayon kag ang mga Philippine Army, SAF
ara iya nagapabilin sa mga borders sakpan iya siyudad sa Sagay. Kag subong man aksyon ni Rick Boss, magapatigaan naman iya ang tagsa ka mga barangay, labi na gid sa barangay Poblasyon 1 sa din kita na hamtang. Magapatigaan naman sa pagpang-distribute iya, sa ikadua naman yung hagna sa pagpanghatag, house to house ang mga naimpaki na nga mga goods, 5 ka kilo, kag mga dilatas, action Eric, kag mga gatas, Milo, kape, para iya sa mga pumuluyo na sakpan sang barangay Poblasyon 1, sakop iya sang siyudad sang Sagay. So para action Eric, kamo ni madula itong mga balita sa sining gabi, gikan diri siyudad sa Sagay, action Tamol 14 nag-report na sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat Aksyon Tamon Forte, halikay tam sa luwanta report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports! Aksyon Percival, may gabi, please come in. Ngayong gabi, Action Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Naglibot kita sa aton area of responsibility halin sa may San Enrique, La Carlota, going La Castellana, kaga diri kita sa area sang Magalyo nagapundo. Siningid nga gabi matauhay ang aton area of responsibility apang ang mga checkpoint nga aton maagyan, Action Eric, iksidogid sa pagbantay kag pag isa-isa sa pag-check sang ginatawag naton nga enhanced community quarantine license kaga subong man sang traveling pass. Kung wala ini sang ginadala ang tanan nga commuters, ginapabalik ini sang aton katapo sang kapulisan, BPAT members kaga barangay tanod kaga ang mga naga-support man sang BHW sang kada barangay. So diri sa area sang Magalyon, Action Eric, matauhay kag malinong ang tagsa ka area sang checkpoint. Kagina sang ugto digto kita sa La Carlota, nakita naton ang paghatagay sang ginatawag naton nga purpose beneficiary action Eric. So nakita naton didto ang pag-assist sang aton kapulisan nga ginabutang didto ni Police Major Romeo Embargas agod sa pag-assist sang tanan nga mga purpose beneficiary sa may tubang sang bangko. So ginakandak didto ang ginatawag naton nga social distancing kag subong man sang pagtakod sang kada isa sang face mask kag ara man ang representative sang CSWDO sang siyudad sang La Carlota agod sa pag-isa-isa sang mga naga-withdraw sang ilang kaayuhan sa among bangko sa ilang purpose nga wala sang ginatawag nga dikitanay. Gina-plaster dito ang mga bangko nga magatag-isa ka meter agud to nga hindi laton o kung may ara gidman nga ginatawag nga sintoma sang COVID-19 hindi gilayon maka halit sa iya isig kapariyo. So ginsunod sang mga pumuluyo didto kaina, nakita naton ang ginatawag nga ECQ o kon enhanced community quarantine kag ang social distancing. So natapos kag natuluktupan ang tagsa-tagsa, madasig man lang ang pagkuha sang ilang mga kayuhan dito sa among bangko tungod ini ATM action, Eric. So aton ini bantayan ang mga hitabo o kon pagsunod sini sang duging COVID-19 sa tagsa ka area nga aton diri nasakpan sa Central Negros. Amo ini ang aton observation na report gikan diri sa aton namtangan, gikan sa aton area of responsibility sa Central Negros. Para sa Action Night Patrol, una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging
nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Percival Villamor sa Lawanta Report ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Nonoy de la Cruz, line number 3 sa report. Noy, may gabi, please come in. Actually, Derek, mayong gabi, mayong gabi sa palamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Report naton madala sa sining tinion, may angot ini sa sige-sige, no, nga paglibot sa katon mga kapulisan dito sa siyudad sa Sipalay sa pag implementar, no, sa sining executive order sa karon nga gipapadaog. Pero ndakpan, no, kagabi may nadakpan to duha ka mga nagbailar sa curfew bla, nagagawa pa sila yung gabi na. Kaya pagkatapos sa isa ka barangay duha dito sa may piyak ng mga barangay, may isa bali tatlo, no, sa kalakip natong nagmaoy kay pag pinagtaganay doon nagreklamo siya nga daw ay sa kuno kakwa, no. Di ang approach bla daw hindi insakto, away ni sila isang kapitan. Kaya ang kapitan niya ipasulon nga daw hindi siya bala. So, hindi siya kahulat nga matagaan, no? Way sa payan nga halastaran, ginapanagtagan man. Ang mga gagmay lang ang mga problema ang nagagluwa di sa karon, no? Ginagmay lang Aksyon Eric kag nagani ginasulit-sulit nga nagapasalamat kita sa pumuluyo man sang Sipalay nga gina-observe implementar nga executive order o kuning enhanced community quarantine nga amo ni nga oras gani sa report kila subong 14 nakatawhay sa palibot, no. 14 nakatawhay sa palibot kagang pagpadagtag sa mga food pack halin sa LGU, amat-amat naman nga nataraptap, no. Halos pa na nga barangay nagapabado man diri sa aton kon ng mga pumuluyo nga tagaan nagapalabot man sila sa ila sining nga pagpasalamat sa effort man nga ginapatigayon sa karon sa mga barangay officials, no. Kay tiya gini sa mga barangay officials trabaho subong perte kadamo nga mga obligasyon sa mga taga-barangay kalakip pa ining amelioration sa karon, no. Isa pagit sa dako man obligasyon sa mga taga-barangay, sila ang manglista, sila manghatag sa forms, sila man ang ma-determine kung sinong dapat tagaan o kung makaagom sa sining amelioration ng bulig sa aton gobyerno para sa mga pumuluyo bangod sa sining problema nga ginatubang ta sa karon ining COVID-19, no, ining virus. So para matulutaw di sa area ko, Aksyon Eric, kag kalakip man sa pag-check nato sa pila pagka mga banwa, kaangay isang banwa sang ginubaan, ang matulutaw man ang ila sining lugar, no. Kag ginasigahom tag gani man naton, kabay nga magpadayon ini, kag kabay pa nga ang suporta sa pumuluyo, ang ila sini Aksyon Eric nga paghangop, no. Kag kooperasyon kabay kung tani padayon man nila nga igahatag, kag para hindi na ni magdugay yung problema kung ginatubang ta sa karon matapos na kag makabalik naman sa pagpangabuhi normal ang mga pumuluyo. So para mo ning maamot nga report naton sa sining tinion sa gihapon direkta kita nga nagapalayag diri sa aton area of responsibility gikan diri sa siyudad sang Sipalay. Ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayos, salamat kay Aksyon Nonoy de la Cruz sa report live gikan sa Southern Negros. Magabalik ang iyo siriga patutunan when we come back. Balik ang report ni Aksyon John Diaz pagkatapos lang sa importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Gamyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agad mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Pagi sa limanon Aksyon Night Patrol program kita, magatakop temporaryo, balikay kita buwasa. Medyo nag-uloban si kita kamay, kay tungod man sang interview to kay na kay Mayor Bing Leonardia. Kiss me goodbye, pagi sa limanon Aksyon Night Patrol program, magatakop di temporaryo, balik ini buwas, same time, same station. Ato sa lima patrol, unit reporter, sin action nga napalagad, gabi sa Aksyon John Diaz, Aksyon Roger Gutib, Tamon Fortis, Stephen Presquito, Percival Binamor, Nonoy de la Cruz. Of course, atong piloto, Aksyon Papang Nixon Taho. News Center, Aksyon Defensor. Back to back, Aksyon Eden Naboso. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up, Security Guard Tunugbanwa. Back to back, ay Security Guard Campaner. Variety Expert, Aksyon JM Bikin. Transmitter Control Tower, Balakay Talog sila sa bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back ay Security Guard Rene Cordoba. Sa nga sa Station Manager, Aksyon na Magbanwa, Production Chief News Director, Aksyon Rex Cantong, yung lagad ng kurman, Aksyon Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado ko naman sa Aksyon Eric Magbano na kasiling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, at least magtulog, magpangamuyo, sa'yo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala amilo kagwarpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!